Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga gusto ko istorya sa inyo subong tawag siya Versace Long for Men. Iyan ni siya ni Versace. Panlalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mainit nga makahang nga berde kag may citrus siya na komplikado ni siya nga pahamot kay kadamo-damo sing iya nga mga nota, no? Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have lemon, basil, bergamot, petitgrain, kag green notes. Duha ka citrus, lemon, kag bergamot. Tapos may green notes siya. Wala gin lista kung ano, pero berde. No. For the mid, we have carnation, cinnamon, patchouli, sandalwood, rose, cedar, kag jasmine. No, duha ka klase ka kahoy, sandalwood kag cedar, tapos may cinnamon siya kahatag sing iya nga pagkakahang. Kag for the base, we have leather, oak moss, musk, vanilla, labdanum, amber, kag tonka bean. No? May leather siya, butang bulog paha, no? Pero jutay lang. No? Tapos, may oak moss siya, gahatag siya pagkapait. Tapos, may vanilla, labdanum, kag tonka bean, para maghatag siya pagkahumo, kag pagkadulom nga hamot. Kag may amber siya, para mainit siya kung simutan. Na kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot kag kung may iba pa kamo nga pahamot nga luyag istorya sa akon ibilin lang sa comment section. Sa dason naman, bye bye.